Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time +5:10. Mayad nga hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suking at agpalamati sa tabok sang kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, kag part sang Masbate. Sa kutob manabutan sa ato sining nga broadcast, liwat kamo namon nga gina, biyabi, welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Sabado, na presentation. Agosto 22, tuig 2020. Isa naman ka edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahandan. Liwat naman naton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton siningan news team. Sa liwat na Manila sining nga pagdulong sang pinaka ulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, pabatian diri sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Nabulubog na ang Magbanua sa Bacolod matapos nagtupa ang lapta-lapta nga pag-ulan sa pila ka bahin sang Metro Bacolod. Hindi bilog nga Bacolod, ginulan, portion lang sang syudad sang Bacolod. Bisan paano nabulubog nawan ang tanom nga naga kalayong. Tanom nga wala kaagi bunyag, nagbalik ang kapagsik sang iladahon matapos natupan sang ulan. Ulan nga makahatag man kalipay sa aton nga mga mangunguma, bisan paano ang nagakaging kag nagabagtik nga duta, liwat nga nabasa tungod sang ulan. Salamat sa ulan. Opdan kita sa katong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason, backup si IT Expert Aksyon JM by King. Transmitter sa Control Tower Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan sa ngalan sa inyo sini regular anchorman sa sininga palatuntunan,
Sabi ko, hasta lang ko kahapon, may kasugpon pagali, subo nga hapon. May importante lang nga bagay nga ginihikotar si Loverboy Aksyon Marlon Hinovea, ang inyo sini regular na angkorman sa sininga palatuntunan. Talos lang ko gyapon temporaryo sa iya trono, pero sigurado sa Lunes pagbalik, ara na siya. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Off din ninyo ako sa Labilin, 47 minutos nga pagpangaragad. Inyo palatuntunan, Aksyon Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Ano ang mga bolo-balita nga dapat ninyo bantayan? Dugay-dugay report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial, dalon ni Aksyon Artay Hupon. Pagpauli sa mga OFW, mga padayon apisar sang ipatuman nga implementasyon sang weekend timeout ukon lockdown. Ini nami ni nga programa kag iniupod ko sa ginaduso ni former Congressman Albi Benitez nga dapat magpatigayon sang ginatawag nga massive testing. Magasto malantasan daw wala inaputan ari ang massive testing, dili taba testingan kung daw ano kalubha, kung daw ano ka problema, kung daw ano kadamo nga mga pumuluyo sa Negros Occidental, including ang Bacolod, biktima sang COVID-19. Nami niyang proposal ni Congressman Albi Benitez. O galing kiti amo na silingko, dako-dako nga budget ang kinanglanon diri. Would you imagine sa 10,000 katawo nga ipaydalo mo sa rapid test or massive test? Hindi mamagnubo sa 32 milyones pesos ang gastuhon sa gobyerno, pero wala kaso. Kay reading between the lines ng statement ni Congressman Benitez, may mga tao man nga masuporta sa iya. Way labot nga siya. Sigurado ko mapagwa man ni kwarta ya. Bulig sa Bacoleños kag Negorosanon. Nami nga programa ang massive testing. Dili ta mag-gauge kung daw ano kadamo sang nangin biktima sang COVID-19 diri sa Bacolod, sa Negros. Iti kung mag-implementar lang kita permi sang Enhanced Community Quarantine ECQ, General Community Quarantine GCQ. Halin sa ECQ, pakadto sa GCQ, pakadto sa MGCQ, ibalik ta naman sa MECQ. Ti ko mag-amo man natin ni permi, daw wala gid sang katapusan siguro ang problema sa COVID-19 sa tuntuod lang, unless and until nga may ara na vaccine nga mo ang makatap na sa sining COVID-19. Ining full official ni, ining face mask ni, ining social distancing ni, isa lang ini kapamagi, pero para sa kon hindi ini sabat sa pagpauntat. Kag hindi na to mabalaan kung pilagid ang biktima, kag kung sino pa ang may COVID-19 nga wala mapaidalom sa ginatawag examinasyon. Tutuod na, kasi rin natani nga Moniz Juan de la Cruz, may COVID, positive, wala ka balon, tupad balay, may positive man, wala ka balos di, ang palibot sila da, mapurok. Mami niya ang proposal ni Congressman Albi Benitez. Amo na galing si Lingko, dako legalin di. Na budget ang kinalanon sa gobyerno, pero may kaso. Sa mapatuman, tas ang ECQ, GCQ, MGCQ, MECQ, why ni katapusan? Tamo ko dahil sa lawayon, sa tutuod lang. Di ko mag-ECQ ta, mag-GCQ ta, ti apamangkot. Do ano? Ang bulig kag i-sustain naman sa gobyerno.
Kay linaway ka ng iban nga matagaan na sang sapo. Oh, naya-realidad dahil katabo. Ito namin ni, massive testing namin gini. Ako yung paborkos ni, 4 kadlaw, lockdown. Ang term siya hindi lockdown mo, time out. 4 days lang ang time out, massive testing na yun. Kay even ang probinsya, even ang Bacolod, hindi makahatag sang accurate na data kung pila gid ang biktima sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Even ang probinsya, why sila sang isakto nga data? Kaya nagasulod mong iba nagagwa, ang bot ko siningon sa nagagwa, ang nag-aalayo. Why sang concrete nga data ang Bacolod kang Negros? So mo lang himuon ta? Sa sama nagtagtanda sa pinutos-putos ng tao ginaway pa? Ari isa na lang ho massive testing. Para tan-out na ngayon ng purok. Halimbawa, ina nga purok Oliver. Gin-lockdown. Panay nga tao na sa purok, massive testing. Bisan why ka, massive testing yapon. Kaya ba tagabalo, basig libot-libot ang animal nga virus ni? Muni massive testing ni. Kaya kung magamo man tagyapon, sini ECQ, GCQ, why, gid. Patay ang tao. Hindi ka rin COVID mo. Sa gutom. Why na sang obrang fundamentong tao? Kaya kung magwa pa lang sa balay, tayang sa ulo, soksok anay mas, face shield. Oh. Diba tarami mo kay requirements na sa gobyerno? Pero pamangkot, hasta diin kita nga magpabalik-balik sang ECQ, GCQ, MECQ, MGCQ, tanan nga QQ, wala lang kay nani Q. Oh. Why? Para sa akon, why gini katapusan ang pagduging paglapta sa COVID-19 kung wala sang konkreto na mahimo ang aton gobyerno. Although nga si Presidente Duterte daw kung saan ipasugta, daw mapatay ni Presidente sa ugtas. Nagakagabangkap ng gobyerno ta, halang ta pangulam sa kundiin nga pungsod. Tikabay pa nga matuman niya. Matuman ining implementasyon sang time out or lockdown 4 kadlaw and then ibuslog ta ang massive testing. Kaya kuya nami gid ni. Mabalaan ta kung pilagid ang kabilugan nga biktima sang COVID sa Negros kag sa Bacolod City. Tiyari nga manggani ga inabot-abot naman ang aton nga mga OFW, ang mga stranded naton nga mga utod sa ibang nga mga lugar kag probinsya. Tini puol naman ni kag lukdoho naman isang gobyerno provinsyal kag sa syudad sa Bacolod. Gabi, way katapusan Way katapusan. So kita diri sa Negros, kita diri sa Bacolod, mag-isa. Bahala na daw yung iban nga probinsya. Ang Negros kag Bacolod, mag-isa sa kung anong nga dapat himuon ta. Aber madabagasto kita, pila ka milyon. Kaya kung ang kilala ko pa gani, ng iba nga nasyari, kinabulsa na nila mo. Oh. Hindi ko hindi bang guro Aber madabagasto, pila ka milyon. Ang importante, may mura. In other words, may agi. Hindi ta pa sulit-sulit. Tamo nung ambal ni Sir Frank Carbona. Ito kung instriktohon tagit abi ni social distancing face mask ang pagsoksong sang face shield. Instriktohon tagit abi ni nami ginitani mo. Sino ni Frank Carbon dito gali kay ang lain di. Diba kadto katos tindahan sa piyak ang iba naway ka face shield. Ang iba naway naga face mask. Ang iba naway naga social distancing. Dito basag mga plaka ang gobyerno ta. Hala ka sulit-sulit. Bisan kita diri sa radyo, daw nag-uli ano na ta sang sulit-sulit.
Nagati maigin man kung may nag-remind sa aton pumuluyo. Kasi sila sa katigulangan ta, ang kalipaton unay sa lawas ng tao. Ano mga balita? Duga nga bantayan ninyo. Report sa City Hall. Dalo ni Aksyon Dale Salazar owa na settle na ang ila balayran sa mga hotel o kun-in sa Bacolod nga ginatiniran sang mga repatriated OFW. Timayo ni? Ning uwani ko sa utro man ni. Angan sila mungguon sang PhilHealth to. Ayo. Mana na kung gisa nga wala sang pandemic, kay kung pamatian mo mga taga-uwa, baka nami, isang balang mga nami ni mga OFW, kada ko gisang bulig nahatag at access ang OFW. Pero pitik sintas, pagtupa sa pandemic sa Pilipinas lang, alaw, pansin ang iban ng mga OFW. Yamak mo na. Timan na kaya seto nilang bayaran. Diri sa aton nga mga hotel kag in sa syudad sang Bacolod. Kaya kung matabo, out gid tani. Ang mga balik naman liwat diri sa aton sa Bacolod kag probinsya, bro. Kung wala mabayaran ng mga hotel taga mga in sa Bacolod, mayo na, good news na. So paano pag-abot nila diri, may paslakan naman ta sa ila, kag may iamuma naman kita sa ila. Sa balita nasyonal, Malacanang ginpanginwala ang aligasyon nga ginmando ni Presidente Duterte sa PNP nga paguan sa impormasyon ang CHR parte sa ano ni PNP Chief Gamboa ginkonfirmar nga nakabaton sa imbitasyon sa revolutionary government meeting sang grupo nga Pro Duterte. Meeting na sang revolutionary government dito. Amunin namin pang tapikan kakuan, kakubid. Pero kamunyo ka meeting paiway ka ng social distancing tapos kamunyo may meeting pa ya. Anong plano nyo? Revolusyon? Maniguro nung nagaplano, revolusyon ya mo ng hanusan ka latigo nga nagakabit ang linibo ka virus nga COVID ay kita mo lang na ang opisyon nila. May mga meeting pa sang grupo ka Pro Duterte sa revolutionary government nga amon na sitwasyon sa pungsod Pilipinas nga da malumbos sa kautangan, malumbos sa kapigaduhon, malumbos sa pandemic. May mga grupo pa yan sang Pro Duterte nga naga meeting parte sa revolutionary government. Mga tao ni ay ambot lang muni namin tapikan COVID-19. $300 million policy loan sa Pilipinas ginaprobahan sang ADB. Yari naman $300 million policy loan ti ay kung ginaprobahan ti utang ta naman ay oo. Senator Go ginhingyo ang bulig sang NBI para mapreserba ang dokumento nga mahimo magamit sa investigasyon batok sa anomalya sang PhilHealth. Yo, dapat gid nga i-preserba ni ang mga dokumento kay daw kahangawa to ang atong sila nga mga utod nga nagausisa sining anomalya sa PhilHealth. Dito nga lugar nga ginbahaan to kag bumusawa kang atop to kapisina ka PhilHealth to. May kalagubat ng mga computer kag nakalabasa ng mga dokumento pero sila nila nga waya nya intact ang kwan, intact nga amon nga record. Why sang may nabasa di, why sang may na damage di sa pag tinubod ka atop to sa isa ka opisina sang PhilHealth. Mayo ni ning PhilHealth ni dako man nga problema ginhatag sa pumuluyo isa sa gobyerno ta. Ang mga PhilHealth nga mga opisyales, mga dragko da posisyon sa PhilHealth ay nagmalasakit na kung ay ni mapatawag ni ang
pag-imbestigar sa Congress kasang Senate sa anomalya ka PhilHealth di. Why nang malasakit? Angay kay nag-imbestigar ay nang malasakit ana. Iba nagkala-hospital. Iba nagawa mga balatian nila. Katambok kasi po, ugod-ugod kasi di bro. Kayo, mga tao. Sige. Ito nami, para chado kung may chimpo lang ha. Para sa night patrol ba kung may chimpo ta. Las 5:28, so dali lang kay check oras si Aksyon dyan. Dahil libot-libot si Aksyon dyan, Sila ni Aksyon ninyo, Bugina. Observation report sa patrol sa Sabado. Dyan, may hapon, please come in. Nagkabilin sa gihapon Aksyon ni Rick nga manay-nayang panahon sa palibot sa syudad. Para sa tsura mo kanaya-naya, no? Ha? Para sa tsura mo kanaya-naya. Amo gid. Oo. Dagdo pa rin man sa imo eh. Na? Nakaunto na lang ka. Kamunin ninyo. Ay man nagroti, dala na lang si Aksyon Oliver do. Oo, ara nasa na yan, ang tsura Aksyon Oliver. Sila magdala si Aksyon JM. Nga, Ate, why na yan? Why gitsa? Ay, gitsa. Oo. Nagsarali karon nga hapon, Sabado kita, pero makita naton nga mga dalanon sa palibot sa surat sa Bacolod, hindi man tanto mo sinagid kabugat na dalagan sa trapiko, even sa National Highway. Like tari sa Aksyon, like kami sa may tubang, malapit sa Land Transportation Office, LTO Bacolod nga area. Galing ka ba yung pisina, galing Sabado eh. Ay, amo na galing nakita ang mga trutambay. Mati ko ang LTO do may COVID ang sa Cardis to no? Disto? Ang LTO do Bacolod do waya no? Ay di guro, Pero may reshuffling matabo I think. Pamiara. Do next month. Possible Aksyon Eric. I don't know kung sa registration. Ba siguro sa licensing. I heard ang bati-bati ko malang ni ang ma-take over sa posisyon ni Mr. Tampos to si Madam Guara mong si Miss Guaras. Possible. Oo, may mga reshuffling eh. Supposedly, taning o IC to ba? Pagkakadis, tani sa licensing. Nagka-COVID. Paano na yun? Madayon to. So, I don't know kung ano matabo. Siguro, lang taon talaga kung ang sitwasyon, kung may ma-freeze ba lahat temporarily. Amo mangyapon Aksyon Rek, no? Amo magina, basta rin may posisyon ka, art ginaya may reshuffling, ginatawag ya. Gani. Pareho na sa pulis, nga wala gina kadugay, hindi kayo magdugay, dala sa isa ka posisyon. Gani. Gina-transfer, for improvement. For improvement, for promotion. Yes, Aksyon Rek, no? Tuloy sa itong ginakamtangan, sa ko nasa danan Lakson mga ka-aksyon, kumo nga kalabanan nga mga pampubliko nga matalatapan, sarado karon nga adlaw sa Sabado, hindi na muna sila kadamo sa masalakyan, ginagaba pakadto pakare. Kita na naton ganay mga single, mga motorsiklo bla. May na nagagamit sa barrier kasi wala naman bay ginapatuman gining barrier nga inin. Stop nga magasawa naman kamo kung nagapuyo ka mo sa isa ka lugar. Gani. Sabi ka ba na? Sunod nga mas madamo kita nga mga sa motorsiklo mga ka-aksyon nga nagabiyahe kung nga pon sa mga dalanon. Please no para man sila ilakaw galigaw na mismo mga salakyan sila makalobilo. Damo nga mga tao mga ka-aksyon. Pero ang taxi, sa gihapon nagkababili, nagkaranda, di man karon nga po, may mo damo maguro pasahero, no? Like there is may area sang Gatoslao. Pagpakadto mo sa may downtown area, mas susperte nga lasang mga di pasahero nga jeepney Aksyon Erek, sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Walang kay karon nga po, may nag-standby, nga mga traffic enforcer. Muna yung nagpabilin sa sistema kung traffic ang pagkamalan, kang pila, mga di pasahero nga jeepney. Balaki ko pagustuhan mo lang ni sila. Halos yung kuparon nila yung bilong nga dalan kung magkuha ng sampa service ang tunga dalan. Kaya rin naman magkapasero. Di ko may mga instances gina. Nga well-guarded kag supervise sa mga traffic enforcer like dari karon nga po sa sitwasyon. May downtown area, tubang sang katedral. Ayun kay manti pasunod mong wala kayo nagaway, ang mga pasero hindi maglingin ng ulo kapili, isang inamasakyan. Kung maglibot ka naman, liso ka sa San Juan area, na problematic ang traffic situation, mga ka-aksyon, like to model kinamang ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko. Libot kami dabla sa may downtown area, Silingapon, kita na mo nakaligwa. Tawais palibot sa downtown area, ay magaling ginutok ang mga salakyan kita man natondra, and systematic man. Though,
Japon pasaway nga mga pribado nga salagyan nga lagi nagapark sa kilid sang dalan sa may Gatuslao. Okay. Ay lang nasubong kay hindi traffic pero kung nag-traffic yan dapat hindi gid mag-park sa kilid sang dalan. Yes, para dapat hindi, lang. para hindi aksyon sa mga motorista mag-aksyon. So for mo na, ang pinako rin naman nga sitwasyon sa palibot sa Sarad ng Bacolod na Kalambiyon, makita na boto kay nasa may south. Gala man ang traffic, ito na sa may alingit, the Perez Road, bla. Naman? Kaagap at to Golden Field, titi dragil tarang nga sa lakyan ng Kalabay, no? Aksyon, Eric, no? Dragil sa Kalabay sa may area mismo man, sa balan, sa Araneta. Eh, hindi ba ito sa may Kalabay sa Lakson extension, bla? Wala pa na natapos ang construction sang Taytay, mga kaakson. So, paano na pinakasitwasyon sa palibot sa Sarad sa Bacolod? Subong ako mga kaakson ang mga tiyempo, naigid man inom sa mainit yung kape, pero kung kape pag-amalan, simple lang ang pag-inendorso sa inyo. Kape Dr. Alfred's Green Coffee nga isang mga produkto nga nag-agi sa pag rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat John, live report from where the action Patrol 2 sa atong siring crosswind patrol sitwasyon sang Metro Bacolod. Aksyon Radio Philippines Star Time alas 5:35. May hapon dira kay Idol Kagawad Peter May Noble. Nya pare nugay og taswaya. Pitik-pitik na Kagawad Peter May Noble. Sa kay Police Captain Leo Estopa, ang mapisan nga hepe sang station number 2 ga monitor isa sa ato no. Galibot-libot siya upod kay Sir Salvacion no. May sir nga pag-monitor sa Aksyon Radio Sakay Nonoy Tamayo Jr. da, ara agli siya kag si Sir Edwin Penada sa New Jersey. Magabalik ang inyong sariga para tunturan Aksyon Report after an edition when we come back. Report ni Aksyon Art kag Aksyon Dale sa pagparumalik sa inyo para tunturan pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa... Una sa balita! Una sa aksyon! Pabalik diri sa ato sining pagpangalagad may hapon dira kay Madam Nilda C. Guanse kay Toto Kent Bulakha Juanisa. Amaman kay Sonia de la Torre Delgado. Ara sila ga monitor sa ato sining pagpangalagad kay Kagawad Mira Polidario da may hapon lang ga monitor man sa gali kag si Kagawad Noel Libuon. Ay puwerte. I-check na mga report na hagikan sa ato sininga mga patrol unit reporters. So now report o pod kay Aksyon Art ay hupon. Balita sa Kapitolyo Provincial pagpauli sa mga OFW padayon apisar sang ipatuman nga implementasyon sang weekend timeout ukon lockdown. Yaring detalye. Line number 2, Aksyon Art ay hupon. Aksyon Art may hapon, piscreen. Way labot sa pagpreparar sa Aksyon Eric para sa Agosto 28 hanggang 31, man kuan gid mo persigido gid ang probinsya sa Negros Occidental kag lokal nga panguluan diri sa Bacolod nga magpatuman ang ginatawag na weekend timeout. Nga mayon yang timeout sa GND kay di makapaway katong makapabugnaw. Ini nga timeout yan ini. Nami pilang timeout no? Ha? Nami ko sila ni GM kuno nami nga timeout. Sa GNG may time out. Ito may masahe. Kaya ni-record ko nalit din sa matagan ka ni-record. Ito siyang nag-crunchy ang konla. Ano ba ka nisto? Ano? Si Charon? Si Charon. Mga doblang kinapanulod. Diksyon mo. Total, wala may sa duty. Limakon na siya. Gani. May area lain ni siyang weekend time out kaya ginaproponer kay ang matamo si Aksyon Eric. May 4 kadlaw nga may lockdown ang province kag Bacolod City. Nang hindi nagalingdungan sila kay ang plano kundi una iya ang Negros ang Bacolod. Okay. 28 and 29 ang lockdown. Ang target sila na mass testing sa 5,000 individual. Ang sa bahin naman sa Negros, isa 30 naman sila sa 31 nga inaiya 5,000 ba ang target pero mayara yung determine na mga lugar lang lapit sa Bacolod like for example Talisay, Silay,
ang Borsia kag Bago. Okay. Na mo lang nga mga areas. Now, angot sini kundi dapat mamutos na kita kaya dapat silang ni former congressman sa 3rd District nga si Albi Benitez, now the provincial consultant. Sila niya dapat wala gid sa movement sa publiko. Meaning pati mga border area ni istrikto ning nabantayan. Yes. Nga wala sang maghalag-halagaw. Amo na ang tinutuyo nila para mahibaluan ang picture action Eric kung ano gid ang sitwasyon sa Negros Bacolod kung problema sa COVID-19 ang paghahambalan. Correct. Now angot sini may ara iya sang kundi may mga biyahe nga schedule man mo. Aksyon art, dali lang yun, ang perte sa biyahe nga isiling mo before sina. Ang point ko, abi ko proposal pala na ipatuman giniya sa amo na yung mga petsa ang ginmention mo? Hindi, bisan proposal ni pero sila kampante nga iniaprobahan sa national mo. Okay. Kay porsigido, gidi ang Bacolod, o kag ang Negros. Okay. Kaya ang cases sa ato na Aksyon, especially local transmission, di nahamak. Nagataas na. Correct. Di, karon kon mag-ayo kato sa nasyonal, kundi ang mga doctors di nag-ayo, ikaduhan na nga sulat. Okay. Pwede mag-ECQ sa 2 weeks. Pisiling diri sa aton nga mga opisyales sa probinsya kag Bacolod. Useless kung patuman lamang sa ECQ, wala ka man himuon, bala? Correct. Kaya matabo sila, ma-ECQ kang tao, pamudlayan mo, tapos bisan mas testing, why ka man himuon? ECQ ka dapat ang tao, buburan mo I mean, tagaan mo sang pang... Mais? Ha? Ano ibubun mo, mais? Hindi, buburan mo sang kanon Bugas, insert bugas. Pagkaon na. Pagkaon? Pagkaon ganito, hindi na iya. Para sa ako na mga isikyo. Ang sa mga doktor if you remember, duwa kasi manang isikyo mo. Gani? Hindi ka kita sa Aksyon Eric na porte yan istrikto naman, di ka kagwa. Why naman ang mga remedyo general, di walaan ginitrabaho. Pag may labot sa Aksyon art, bisan isikyo mo na, isikyo mo na, after siya natin, ama mangyapon, balik-balik mo tagyapon? Correct. Kaya lain siniya, at least 4 kadlaw, 2 kadlaw sa Bacolod, 2 kadlaw dito sa may probinsya. Pero may ara sila sa aksyon nga himuon, particular na ang massive testing. Yes. Now, sa mass testing, sino ang target ring kuhaan sa RT-PCR test? Of course, number 1, ang mga individual nga may ara sang simptoma, ang mga individual nga mayara sang direct contact sa mga nagpositibo, kag nangin part sa contact tracing, naging pati dayon sa mga contact tracers. Sila na, kaya hindi ni Botamalon nga may massive o mass testing, ang kwan dayon mo, ang tanan nga publiko, kuhaan mo ya. Kalain man nga way kayo sintoma, way ka man direct contact, sulsugon yang imo ilong da, kasi imo na buwak lang. Ang iprioridad diri, amo iya ang may mga simptoma para makuagin ang eksakto nga picture sa Negros kung ano ang extent o kung ang magnitude na gindulot na sa problema sa COVID-19 and why is it? Kasi gigihapon ang increases sa local transmission. Kaya iti ang probinsya, Bacolod, hindi makatag sang exact data kung pila ng biktima sa COVID, pila na ang nagalayo mo na bla? Ay, ang sa Negros, magani, subong ka, bisan ng provincial health office, sa mga datos po, daya na sila collate kag ang summation, blacksoneric, kag siya pag isa-isa siya. Pila natapikan, pila nagalayo, pila ang ginamonitor. Subo mo na bla, way ta sa exact data nga pwede ta ganun matag sa tao nga pamati sa aton? Di kayo ginakuha mo pa ang details. Halimbawa kung sa probinsya, may ginkuhaan swab test. Gin-quarantine sa Kanduni, gin-quarantine sa Kamanggalan, quarantine sa Inubaan, dito sa North. Di magpasitima mo pa na pagkuha mo sa gin-swab mo yan. Ang isa pa nga reaction arts nga problema, ginatanaw ko siguro nagdako ba ng aton diri nga kaso sa Negros, sa Bacolod, because in the first place, ang resulta, brado, kahinay kayo, no? Di ba? Isa pa na. Isa sining mass testing. Abi ko gani kay may provincial hospital na tadi sa Silay, Corazon, Locsin, Monte Libano, may mga
private hospital pa gani, abi ko gani magwa na within 24 to 48 hours tapusan ganabot pa sinimana ko sa gani ganabot pa tag 15-20 dias Aksyon Art. Correct. Kaya isa sa problema na amo pag ini ang mga consumable ang consumable Aksyon Eric refers sa mga ginagamit nga mga materials. Kaya nang ginagamit mo lang sa pagkuha sa kuwan mo, liquid o kung sa sining swab sample o kung specimen. Amo na, kita mo laba nang ginadasok sa ilong sa baba. Gani man. Amo na siya, mga testing kits. Di amo nang mga kinanglanon. Di may assurance sa mandiri kay former Congressman Albi Benitez at the same time naging Negros Occidental o provincial consultant Aksyon Eric. Kay Aksyon Oliver palihog ko nagderekwan gali. Aksyon Art, ang interview mo guro kay Congressman, guro ba si karon na sa gabi kay Chempo ta medyo limitado lang para masipad-sipad mo di Mayo. Okay, kuya. Sige, kung galing iti mag-lockdown ni siling ni Kong dapat why git ko why isang magwa bla. Amo gani, way gagwa-gwa na ya. Why amay gwa? Ang magwa da dakpunta pa sa kaan kaso ang magwa patay. Patay uya. Tutudon tabrabot ang ating launtot at tanawan ko sino babing maisog na kag mag-dare abit Aksyon Art. Isa pa na. Kay para nito na sa ato na. Sinig ko Aksyon Direct? Ano? Ang bakod man ngipon hindi postisong ibutang. Gani man, mamatian nyo karon sa firing line kay Aksyon na Brian ang report na Aksyon Art kay very interesting ini mga developments sa Kapitolyo probinsya sa pagtambong niya sa press con Aksyon Art. Sige. So amo na ang mga detalye sila kay dayday tani karon para at least may sidiyan sa public kay nasa mga naga-comment pala sa live naton. Para maintindihan nyo kung ano ang purpose ni. Mati ka mo kay Aksyon Art karon kay daydayon niya nakagsipad-siparon niya na para maintindihan nyo kung anong ginatawag nga weekend time out o kung lockdown. Okay Yes, sir. Balita gikan sa provincial capital ang Aksyon Art kay hupon una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Matian nyo kay karon sa Aksyon firing line kay sipad-siparon na Aksyon Art para maintindihan nyo bala. Ano matabo sa weekend time out o kung lockdown sa schedule katag duwa-duwa ka adlaw sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Anong benepisyo nga mahatag sini? Anong kayuhan nga mahatag sini when it comes sa ginatawag COVID-19 ang paghahambalan? Karon na sa firing line bantayan nyo na sa programa ni Aksyon Brian. I-check na si Aksyon Dale Salazar. Iulayhan ko na lang ini parte sa pagseto sa uwawa sa ilang mga balayran sa hotel kag in sa Bacolod ito okay na posible wala ni problema ni ang aton nga mga repatriated OFW LSI nga magarabot diri sa Bacolod kay may tiniran na sila kay do halos nakabayad na ang aton sininga OWA short, brief, and concise na sa report na Aksyon Del kan chimpo ta do lang alanggid para nga may report sa Aksyon Del medyo bitin-bitin ang Aksyon Del kay kabalo ko si paro mo naman karon sa Aksyon Firing Line. Aksyon Del, may hapon please come in. Yes, Aksyon Art din pahayag ni City Councilor Israel Sulanggang Chairman ng Action Team on returning OFW sa Aksyon Erica. Nga nasettle na sa OWA ang ilasining mga balances or balayran sa mga inn o kon hotel diri sa may siyudad sa Bacolod nga ginatiniran sa mga returning o kung gin-repatriate ng mga Bacolod noon ng mga OFW Action Art. Rason nga sa kay Councilor Salanga antes nga nagabot subong adlaw ang pinakauna nga batch sa mga OFW sa matapos ang duha ka semana nga moratorium Aksyon Eric halos cleared na ining mga hotel kag in nga nagaserve nga quarantine facility para sa mga returning OFW Action Eric. So subong adlaw masobra si sa kagatos ka mga Bacolod noon OFWs ang nagabot sa Bacolod Silay Airport around 9 AM na nagabot. 11:45 may araman sang nag-abot nga batch Action Eric sa mga OFWs kag subong nga gabi may pa sang dugang nga mga additional nga Bacolod doon OFWs nga gina-expect man nga mag-abot diri sa mga syudad. Same sa gihapon ang mga protocol nga ila sining nga labyan
of course ipaidalom sa mandatory nga RT-PCR test Aksyon Eric kag 14 dias nga mandatory quarantine. So ining mga OFW sa hotel ni sila magatinera kagang OWA amo ni ang magabayad sa ila siling nga expenses, accommodation, lakip man ang pagkaon. Ang swab specimen nila sang una ginadala pa dito sa private lab sa may Iloilo City, pero bangod sa pila ka mga issues Aksyon na Eric sa nagdesisyon ang OWA nga i-terminate ang ila siling nga kontrata dito sa may private lab sa Iloilo kag na mismo igapaidalo ang lasing nga swab specimen sa molecular laboratory sang Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Tay kag diri man sa may Corazon of Sid Montilivo na Memorial Regional Hospital. Aton pamatian si Councilor Israel Salanga. Okay na kita ya, na magpalunong patos ng OFW, ginawa natin ang mga nagplante dito. Kag when it comes to facility, i-confirm sa natin yung Regional Director, Ms. Lisa Montes, Regional Director sa OWA, na nasa-approve nila ang mga hotels rate. Mayroon confirm natin sa mga hotels natin, pag-confirm natin sa kay OWA, Regional Director mismo, na doon ang atin yung mga facilities, at po ang may labot natin yung OFWs, dahil na magiging sila. Almost clear na ang ating mga OFW, dahil ang pagpapagatoryo sa upod na natin, release, discharge sa atin yung mga OFWs, and then na magiging magpapatol naman, no? Aksyon na rin nabatian ng Chairman sa Action Team on Returning OFW City Councilor Israel Salanga. Update sa balitagitan sa Bacolod City Government Center ang Aksyon nyo. Aksyon Dale Silagar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Salamat kid Aksyon Day sa nasa report. Dugang sila nga mga information. Kag detalye karon sa Aksyon firing line. Mga punta na kay Toto Kerwin Hamindanga. Kay Toto Chong sa Apo Restaurant, sa kay Bambam dira kay Bimbim, sa kay Ching. Mayong hapon dira sa inyo kag mayo lang nga pagpamati. Sa Aksyon Report Afternoon Edition sa kay Maninay Toto Chong. Magabalik ang inyo sa patutunan pagkatapos lang sa ating importante na mga pahibalo. Si Mr. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga tubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sang importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga Magbanua sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang kamangitang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first. Una sa balita, una sa aksyon. May nga po dira kay SB member Henry Boy Gregas and family dira sa Kawayan. Monitor gi sa aton si Mr. and Mrs. SB member, my good friend Henry Boy Gregas and family. One at panahon sa aton sinagapagpalakad Aksyon Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Magatakop ini temporaryo, balik ini sa Lunes, upod na sa regular anchorman. Aksyon Marlon Hinovea. Kita rin karon sa Aksyon Night Patrol Program, las 9:30 to alas 11. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.